sa Facebook ma-record ang pagtuon kag pagpamalandong sining balaan nga pulong sang Dios ang Biblia, ang balaan kasulatan. Kag nga ma-replay ini sa mga nagkainlain nga mga estasyonan sang radyo diri sa Negros Island kag ang Cebuano version naton sini gina-replay sa iban nga mga Cebuano speaking islands and regions sa aton pungsod nga Pilipinas. Ang aton handom kag tingwa amo nga mapalapnag lang ang maayong balita, ang pulong sang Dios kag nga gamiton ini sang balaan nga espiritu agod sa pagsugata sa mga espirituhanon nga kinanglanon sa mga tao. Nagtungod sina, ari kita karon sa Ilonggo Daily Light, ang Ilonggo version sang Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Abiyan ako si Pastor Ipaprasakar, ang sakaron, pastor sang Bai City Fellowship Baptist Church, kag sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church, nga nagatipon dira sa Ilina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Ang amon nga tipon nagasugod alas 5 sa hapon, tubtob alas 7 sang gabi kada Domingo. Busa kung ara ikaw abyan sa Dumaguete City, akon ikaw sa kinasingkasinggid, gina-invitar, ginaagda sa pagpakig-upon sa amon. Ang aton hambalan karon abyan amo ining inferiority and superiority of the members in the church. Ngaton kuhaon diri sa 1 Corinthians chapter 12. Sa chapter 12 diri sugod sa bersikulo 15, nagasiling sa English ko nagabasa, no? If the foot shall say, because I am not the hand, I am not of the body, is it therefore not of the body? And if the ear shall say, because I am not the eye, I am not of the body, is it therefore not of the body? If the whole body were an eye, where is the hearing? If the whole were hearing, where were the smelling? But now hath God set the members, every one of them, in the body as it hath pleased him. And if they were all one member, where were the body? But now are they many members, yet but one body. And the eye cannot say unto the hand, I have no need of thee, nor again the head to the feet, I have no need of you. No, much more those members of the body which seem to be more feeble are necessary. Sakon nga pagtuon kag pagpamalandong sini abyan, ini nga silnaton ng ilustrasyon nga gingamit ni Apostol Pablo nanungod sa lawas. Nagatudlo ini sa aton sang kamaturan nga kung kaisa may mga miyembro sa aton lokal nga iglesia nga iya gintan-aw ang iya abilidad, ang iya ikasarang, ang iya mga kayunan sa pag-alagad sa Dios. Kag tungod kay nakita niya nga daw mas maayo ang abilidad o kon ikasarang sinang kaupod niya nga membro sa simbahan, mas maayo kaysa iya. Mas siling siya nga, ako, damay laman nga membro, imol, pobre, kabos, hindi na lang ko mag-intra na. I am not of the body. I am not part of this church. So that's inferiority. Sa isa naman kabahin, may mga membro nga maayo ang ilang pagpahayag sang ilang mga abilidad dira sa iglesia.
Kag tungod sina do nahimo na sila nga superior kag ginkilala bantog. Hindi man ini maayo nga attitude. Kinanglan magpaubo sila sa ilang kaugalingon. Kag ila man sapakon, kilalahon, hatagan man sa atensyon, inang mga gagmay, kubos, no? Daw wala sang ikasara nga mga membro dira sa aton iglesia. Kinanglan hindi sila feeling important sa ila kaimtangan o bahin sarang mahimo dira sa simbahan. So amo ining duha ka contrasting attitudes, ang inferiority kag ang superiority. Ang pagka-inferior, ang pagka-mahuloyon. Isa man na ka-ebidensya sang bugal. Kaangay sang superiority, isa man ina ka-ebidensya sang bugal sang tao. Kilalahon ang naton, ang aton kaugalingon, kag amo ini ang paghatag, kag ang pag-bless, ang pagpakamaayo sang Dios sa aton. Kay kung aton tanawon, may mga tao nga diriabi sa ministry, no? Maayos sila magtudlo, epektibo sila kaayo, maayos sila mag-communicate sang pulong sa Ginoo, kag tungod sina ara sila sa mga dalagko nga simbahan. Karon ikaw, hindi ka mag-alagad sa Ginoo kay hindi ka maayo gid maghambal. Kung ibutang ka sila nga simbahan, hindi man ka magmalipayon tungod kay ginapilit nimo ang imo kaugalingon nga mag-alagad nga daw magpariyo man ikaw sinang eloquent teacher and preacher. Hindi ka magmalipayon, hindi ka mangin efektibo. Pero abi nimo inang tao nga nagapastor sa dako kaya nga simbahan, ibutang nimo na siya sa bukid nga mga membro 50 kabilog, hindi man na siya magmalipayon dito. Hindi makahatag saya ang kalipay nga maayo siya magtudlo. No? Pinaagi siyang pagtudlo o kung pinaagi siya pagkanta. Wala siya ginhatagan sang bugay sang Dios nga makapastor sa 50 ka miyembro nga simbahan. Kag hindi siya mangin efektibo. So just discover your ability, your talent, and then ihalad ina sa Ginoo. Sa diin ikaw ginbutang sang Dios. Kag makita sang Ginoo, mapakamaayo ang iban nga mga tao. Kag makita man nimo ina, magmalipayon ka. Mangin meaningful ang imo nga pag-alagad dira sa Dios. So kung sa diin ka man karon abyan, kusisa ang imo abilidad, ang imo hiyas, kagamitay na sa bulaton sang Dios. Kag kun may mabless, kun may madala nga tao sa tilan sang Dios tungod sa imo nga ministry, dira ka ginbutang sa Ginoo. Don't be envious, don't be inferior. Don't be jealous. Don't be proud. Don't be superior. Kaya kita tanan, mga instrumento lang sang Dios sa dako nga buluhaton sa sini nga kalibutan. Dios nga balaan, madamo gid nga salamat nga imo kami gin hatagan sa balaan kasulatan, gin pakilala sinang maluluwas nga si Ginoong Hesus. Kag nakabaton kami sa iya, nabaton man namon ang balang nga espiritu nga nagadala, nagahatag man sang hiyas o mga hiyas, agod nga makapalig-on sa iban, kag makahimaya man sa imo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, amen. Abyan, salamat gid sa imo nga pagsunod sini nga aton nga programa. Nairel, salamat gid sa imo nga replay sini dira sa Inubaan, kag sa aton mga kaupod nga mga pastor nga may istasyonan sang radyo, ang Diyos magagamit sa inyo. Pastor Robert De Jesus, good morning.
Nerviging Alico Garganyan, Ruben Timario, ng Lydia Car, Dave Ilaga, Pastor Ebenezer Bautista, good morning. Sa aton mga kabyanan nga nagapamati sini dira sa Hinubaan, dira man sa San Jose Sipalay City, Kaliling Kawayan, Mulubulo Kawayan, sa Tapi Kabankalan City, Daan Banwa, Kabankalan City, Kamingawan, Kabankalan City, sa Bantayan B, Kabankalan City. Kag bisan pa dira sa San Jose, Bayuan City. Kag siguro gina-replay man ining si Ilonggo naton dira sa Valle Hermoso, Negros Oriental. Kag sa Canlaon City, kaupo ni Pastor and Mrs. Pedro Iladio Jr. Ang Diyos magapakamayo sa aton nga tanan. Madamo gid kasalamat.